Piliton gate nga pa-Eksplekaron sang gintingob nga puwersa sang Barangay Council, City Veterinary, City Environment and Natural Resources Office o Konsenro kag City Health si Cheryl De La Rosa, Tag-Iya sang ginareklamo nga Nagabinaho nga higko kag ihi sang iya mga ido. Ini ang ginpayag ni punong Barangay Rachel Rosales sang Barangay Gloria City proper sa interview sang K5 News FM Iloilo. Suno kay punong Barangay Rosales, ila pa Eksplekaron si De La Rosa sang reklamo batok sa iya sa diin wala niya masami ginatubang kag masobra 400 ka residente ang nagalabay sa iya balay. Naibaluan nga si De La Rosa ang nagapanag-iya sang kapin 23 ka mga hinuktanon nga ido. Ini si K5 Nicole Castañeda de Prado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, ang kampiyon nga estasyon. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.